Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among nga website at www.digicastnegros.com. Kag sara mga malantaw sa kay ka Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Petisyon kontra sa pagsaylo sa voters registration ni Albi Benitez sa Bacolod, gindinay sang ERB. Sa Cadiz City, katapos ang Highway Patrol Group, ginreklamo nga naghimulo sa iyang nga manak. Sa Sagay City, mobile vaccination ginpatigayon para sa mga senior citizens. Pagtukod sa Bacolod City General Hospital, ginpondohan na sang DBM. Kag sa Good Vibes, vaccination sa Barangay Takuling sa Bacolod, gindayaw. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, pamuno sa Provincial Incident Management Team sa ikaduhang ation ang nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Zeffard Kaelian sang Biyernes sa nagligid nga semana, nagtrangkaso siya rason nga nagpaidalom siya sa swab test. Lunes nagwang resulta nga siya ang positibo sa virus. Nagnegatibo naman sa COVID-19 ang iya nga pamilya. Ginpaidalom naman sa decontamination ang talatapan sa Provincial Disaster Management Program Division, pero suno kay Kaelian, minimal naman ang iya nga contact sa mga staff sang amo nga talatapan. Sa karon yara na sa Mambukal si Kaelian nga naka-quarantine. Natalana pa si Kaelian nga magpabakuna sang iya ikaduha nga dose sang COVID-19 vaccine sa Agosto. Test ko man sila. May rapid to, may ibang negative naman. Kag-due time na exposure ko di sa ila. Ang ano ko is medyo nakahaplo ko bisang daw ng ano bala sa may dalan bala samtang nagalakat ko. So pag pagbadchat ko mo man ko. Sa number 9, pagpanagtag sa mga abono sa syudad sa Himamaylan, nagpadayon gamit na ang personal nga pondo sang alkalde. Nanagtag sa kabono si Mayor Raymond Tongson sa pila ka mga farmer beneficiary sa syudad sang Himamaylan. Gikan mismo sa iya personal nga kwarta ang gingamit sa pagbakal sang supply sang abono. Iniyang iyaman ginpasalig sadto samtang nagaparayon ng fact-finding investigation sa gitukod nga komitiba para sa masobra sa 1,000 nga unaccounted nga mga abono. Bulan sang Marso sa ginbutang sa syudad ang supply sang abono sa isa ka pribado nga compound sa tubang sang City Hall. Pero nagreklamo ang pila ka mga farmer beneficiaries sang wala na sila makabaton sang supply gikan sa Department of Agriculture. Sa number 8, malapit sa 200,000 pesos nga balor sang illegal nga droga nakuha sa separado nga buy-bust operation sa Bacolod City. Arestado ang 36 anyos nga si Erwin Toledo matapos makuha sa iya ang 170,000 pesos nga balor sa ginapatihan shabu sa buy-bust operation sa City Drug Enforcement Unit. Naaresto si Toledo kahapon sa Purok Amales 1 sa Barangay 40. Siya ang ginakabig nga street-level target sa CDEU. Samtang naaresto man kahapon sa Puente Bella Subdivision sa Barangay Takuling ang duha ka persona matapos makuhaan naman sa sobra 27,000 pesos nga balor sang suspected shabu. Naaresto ang Mosanday Jonel Alquiza kag Rene Mijares. Detained sa Police Station 6 ang mga naaresto kag kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa ila. Sa number 7, drug war sa Negros Occidental sa idalom sang Duterte administration naging madinalag-on suno sa Negros Occidental Police Provincial Office.
Sa Lunes, naghatag si Presidente Rodrigo Duterte sa iya pinakaulihing State of the Nation address kung sa diin iya gitpahayag ang kabudlayan sa pagtapna sang ilegal nga droga sa pungsod nga iya ginpahayag sadto nga iatap naon sa sulod sang 3-6 ka bulan. Ginpahayag pa sa presidente nga isa gihapon ang ilegal nga droga sa mga problema sang pungsod kag ang iban nga mga pulis ang nagaintra sa transaksyon sa ilegal nga droga. Pero para kay Negros Occidental Police Provincial Office spokesperson Abigail Donasco, nangin madinalag-on ang illegal drugs campaign sa Negros Occidental. Suno kay Donasco, na dismantle sang NOCPO ang 3 sa 6 ka mga drug group sa probinsya, kag ila papadayon nga ginatinguan nga maaresto man ang mga yara sa likod sa mga nabilin pa nga mga drug groups sa probinsya. Madamo man sa mga na-recover kag naaresto suno sa kay Donasco, ganit dako ang gin-improve sa probinsya suno sa iya bangod sang drug war nga kampanya sa gobyerno. Sa number 6, nabakunahan sa Negros Oriental malapit sa 7% sa target population. Nagapadayon ng vaccination drive sa provincial government sa Negros Oriental para sa mga pumuluyo sa probinsya. Malapit 61,000 na tanan ka mga pumuluyo ang nabakunahan base sa records sa Provincial Health Office. A1 tubtub A4 category na ang nabakunahan sa probinsya. Malapit 7% ini sa target population sa Negros Oriental nga masobra 879,000. Nagpanaog naman sa 500 mark ang COVID-19 cases sa Negros Oriental matapos makarecord kahapon sang 71 new recoveries kag 46 new cases. 577 ang total active cases sa probinsya sa karon. Samtang 15 kakaso sang COVID-19 ang nagdugang kahapon sa Negros Occidental kag 38 naman sa Bacolod. 1,349 ang total active cases sa Negros Occidental samtang 1,206 naman sa Bacolod. Sa number 5, may kapin sa 600 milyones pesos ang gipain nga budget sa Department of Budget and Management para sa igatukod nga Bacolod City General Hospital. Ginahikot na karon siyang natukod nga technical working group ang pagpili sang lugar pati na pagplano sa gigatukod nga Bacolod City General Hospital. Ini matapos nasulod na ang kapin sa 600 milyones pesos nga pondo para sa ospital sa annual budget sang 2022. Suno kay Congressman Greg Gasataya, handa naman ang katapos ang Department of Health nga kadtuan para mainspeksyon ang 5 ka mga lugar sa Bacolod nga sarang mapatukuran sang ospital. Ang Department of Public Works and Highways ang ginalauman naman sang kongresista nga makabulig sa disenyo kag perspective sang infrastructure project nga ginalauman nga masuguran sa madason nga tuig. May ginhambal sila nga this will also include some medical equipment, sa ibang kinahanglanon sang hospital. So we will finalize once they submit kung pilagid ang ilang ipasulod, no. Ay may funds na nga ipasulod ang Department of Budget and Management, which was confirmed to me by Department of Health. So better gid nga ining mga technical aspects ma-preparar naman na daan. Sa number 4, syudad sang Sagay ang naglunsar sang mobile vaccination sini para sa senior citizens. Suno sa action officer sang local IATF sang Sagay, dapat sa katapusan nga semana sang Hulyo, 40% na sang senior citizens o kun mga 6,000 sa 15,000 nga target ang nabakunahan. Sa karon mga 2,000 ka senior citizens ang nabakunahan sa Sagay City suno kay Attorney Ryan Bunghanoy. Gani ginaduso nila sa karon ang pagpabakuna para sa mga senior citizen o kun nangyara sa A2 category. Suno kay Bunghanoy, mismo ang pamuno sang vaccination team nga si Dr. Cyril Adraneda ang nagduso sang mobile vaccination, kung sa diin mismo ang team ang nagapadulong sa barangay para malambot sila. Suno kay Bunghanoy,
pila sa mga rason amo nga ang kabudlayan sa pagpadulong sa vaccination center, rason nga ginpangitaan sa pamaagi agud nga mangin mas mahapos kag nangin maayo naman ang resulta. Wala labot sa mobile vaccination, nagapadayon man ang pagbakuna sa iban pagid nga vaccination center sa syudad suno kay Bungha. Overwhelming ang response, no? Sa Paraiso, Cagaina daw, mga direct 200 recipients. Ano na naman siguro? Today is Third day. Third day. Ay, okay. Sir, bali sir, senior citizens na gina-cater sa mobile vaccination ta, sir? Yes, ma'am. And of course, along the way, kung may araman isang ma-defer na senior citizen, kung may mga entry man na available, ano naman sila sa quick substitution list sa mga vaccines. Sa number 3, ginsugdan na ang pagbakuna sa mga economic frontliners gamit ang AstraZeneca vaccines nga ginbakal sa Negros Occidental. Sunod kay Provincial Administrator Refrando Diaz, target ang 700 ka mga gikan sa power sector kag sugar industry. Sa ikaduha naman nga adlaw sang vaccine rollout sang Johnson vaccine, 12,455 ang nabakunahan. Subong nga adlaw sunod sa kay Diaz, parayon ang pagbakuna sang Johnson sa Carlota City, Himamaylan, Cadiz City, Sipalay City, San Enrique kag Pontevedra. Masunod nga i-roll out ang Sinovac vaccine kung maubos na ang 70,000 ka mga dose ng Johnson nga ginalauman naman nga matapos sini nga semana. Sa number 2, pulis nga katapos ang Highway Patrol Group ang ginreklamo nga nagmolest siya sang anak sang iya nga live-in partner. Arestado sang Cadiz PNP ang isa ka pulis nga miyembro sang Highway Patrol Group matapos ginreklamo sang pagmolest siya sa iya manak. Suno sa tiya sang biktima, nagakatulog lang kahapon sang hapon ang 12 anyos nga bata sa iya sini nga kwarto sang hinali siya ginsulod sang pulis nga live-in partner sang iya iloy. Gintandog sang pulis ang biktima kabangdanan nga nagsinggitan ang bata kag nagpangayo sang tabang. 3 ka tuig na nga mag-live-in ang pulis kag iloy sang biktima suno sa tiya, pero subong pa lang ini natabo. Wala sang may nagpa-interview sa Cadiz PNP angot sa natabo. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Wala na sang apil. Ining sunod sa abogado ni Albe Benitez, may angot sa nanging desisyon sang ERB sa ginfile nga opposition sa pagsaylo sang iya nga voters registration sa Bacolod City. Sunod sa anay kongresista, Bacolod, here I come. Yaring report. Unanimously, ginpaboran sa Election Registration Board o kun ERB ang kampo ni ani 3rd District Congressman Albe Benitez sa ila 10 pages nga joint resolution nga ginpagwa kaina sang aga. Sunod sa abogado ni Benitez nga si Attorney Andre Norman Saril, mas ginpatihan sang ERB ang mga saksi sang kampo ni Benitez sang sa mga nangin pahayag sa mga saksi sang kampo sa mga oppositors o kung mga nagkwestiyon sa pagsaylo sang voters registration ni Benitez sa Bacolod. The testimony or the affidavit executed by Ms. Estrella, it was considered by the board, and according to the board, it refutes the earlier affidavit executed by her son, and also with regards to the additional affidavit of the barangay health worker submitted by the oppositors, it was also refuted by the affidavit of the number 1 barangay Kagawad o barangay Mandalagan, to the effect that it is a fact that Porferia is separate from Mountain View subdivision. We all know that, no? Ang mga witnesses sa kampo ni Benitez amo ang presidente sa Homeowners Association sa Mountain View Subdivision kag mga residente mismo man sang subdivision. Ang ERB ang ginatapuan sa election officer sa Bacolod nga si Attorney Catherine Trino Canya, ang local civil register nga si Attorney Hermilo Pauyon kag ang Assistant Schools Division Superintendent sa DepEd Bacolod nga si Gladys Ameline Sales. Dugang pa ni Saril, hindi na maapila ang desisyon sa ERB. Once to the resolution, COMELEC Resolution 10549 and RA 8189, the resolution of the ERB with regards to oppositions to application for transfer registration, it is non-appealable.
not even by motion for reconsideration. Sunod naman sa abogado sa mga oppositors nga si Attorney Marcus Aurelian Vaflor, ila pa nga ginatun-an kung ano ang ilamangin madason nga tikang kay bag-o pa lang nila mabaton ang resolution gikan sa ERB. Sa last page ng resolution, imbis nga Benitez, bantog ang nasulat nga apelyido. Sunod sa abogado ni Benitez, hindi man ini makaapekto sa desisyon kag si Benitez lamang ang ginatumod sa resolution kag wala na sang iban pa. Maga-file siya sang motion for correction. Sinigid lamang nga hapon, nagpadala sang iratum ang COMELEC sa natabo nga clerical error nga imbis Benitez, bantog ang nasulat nga apelyido ni Albi. Si Benitez, pinaagi sa iya sini nga Facebook page, nagpasalamat at nagpabutsag sang respeto sa ERB sa nanging desisyon sini. Subong kuno, registered voter na siya sang syudad. Sa statement na sulat man ang Bacolod, Here I Come. Sa Good Vibes, vaccination rollout sa Barangay Takuling sa Bacolod ang gindayaw sang mga nagpabakuna. Ilabi na nga dako man ini nga nabulig sa pagpahalog sa mga mega vaccination center. Yaring report ni Nico Delfin. Nagpaupod siya bata nga lalaking 73 anyos nga si Corazon Misaya para sa iya schedule nga magpabakuna sa vaccination center sang Barangay Takuling kaina sang aga. Iya ginkalipay nga wala na maglawig ang iya paghulat para mabakunahan. Hapos lang, jutay lang ang minutos. Wala lang dalugaya, tapos na po, tiga pahulat, pahunay-hunay na lang to. Ginakulbaan man una si Sofia Arzaga nga magpabakuna, pero nadula ang iya kakulba sa buligman sa mga barangay staff kag mga nurses sa vaccination center. Mataway lang sa ano kay ti Aramis Kapitan. Tapos daw ginano nila. Daw ginano sa mga tao yabla. Ginabligan ka mo muna, isa-isa ka mo. Nanugi ka mo. Naalalayan ka mo nila. Kaina, nagbisita man sa vaccination center si Mayor Evelio Leonadia kag iya gindayaw ang sistema nga ginapatuman sang barangay. Nakita sang madamo nga ka-epektibo gid, ka-smooth and kadasig. So ginabantayan man na sang iban. And we discussed this with them, napabalo man sila, pero we cannot exactly recopy what is here. Kay lain-lain man kada barangay ang ilang nga circumstansya. Pero we commend Councilor Digicast kay kadamo gid sang feedback nga positibo parte sa iya. Bisan mga netizens, nalipay man nga gindayaw ang organisado nga lakat sang pagpabakuna sa vaccination center sang Takuling. May mga pulisman kag staff sa guwasang center nga sarang mapamangkot sa mga nagapila. Suno kay punong barangay Lady Glass Gonzales Palien, ila ginapasiguro ang pagsunod sa prioritization para sa bakuna. Dako man nga bulig suno sa iya ang kooperasyon sang barangay. So first appointment system lang kita nang kung wala appointment, wala natin ginaalaw ang walk-in. So gina-text man sila based on the registration na ginano nila. Pero gina-anticipar namon nga kung mag-abot ng volume, pwede kita kadugang. Kag kapati kami nga natilawan ta na nga nagsubra kita 12,000 isa ka adlaw eh. Meaning ang kabilidad naton ara nga nayon nga level. And depende lang ni kung ano kadamo nga vaccines maabot. But ang amon polisiya among pagtinguha nga basta may vaccine ihatag insigida. May masobra sa 130,000 na ang nabakunahan sa Bacolod. Masobra 30,000 sa ila ang fully vaccinated na. Ginalauman sang syudad nga kung nagakaigo lang ang supply sang bakuna, sara nga malabot sang Bacolod ang herd immunity sa bulan sang Disyembre. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Possible man lang kalibay, posible man lang siya nga matagayon niya po na bakuna nga wala nagaginamo ang tao. Ming, ang basbala mismo pumuluyo ay cooperative man. Kaya namin ko, it's not just Yes. ang work, yes, ang mga natungdan ha. Ang pumuluyo mismo, kadako sang role nga. Kapag kita mo sa social media, Barb, doon kadamo ko sa nakita nga mga post nga ginadayaw si Takuling permi Oo. kuno nga ang sistema, mismo lang bal nga ang nagapangbakuna, ang mga ginabakunahan wala nagagiho. Ang nagapangbakuna amo nagagibot, pungko ka lang dahulat ka lang para wala na dinasog ang mga tao. Oo, no. Okay na minubis nga sa sagay gani. Nga, Nangin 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 effective ang mobile nila nga vaccination. Mas bayo guru Barb ko ng tanan tayo observe sa siniging na practice ang kada isa, tapos kuwaon ta mga best practices kasi kag i-apply para mangitayo yun ang pagbakuna. Oo.
Kay okay gid nga kopyaho ng best practices Rumi. Kaya nagatindad man tada mo. Kaagapon ito mga balita sa Negros, subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.